Tiyo ang ginapasuni hay sa ginadumilian nga droga, ginbuno ang iya sini kaugalingon nga hinablos nga ginapatihan isa kuno ka aswang. Yaring balita ang aton gintutukan. Ginasuspetsuhan sa kapulisan nga yara sa impluwensya sa iligal nga droga ang suspect nga si Arnel Antonio tungod nga tuman kalayo ang iya sabat sa ginhimo nga interogasyon sa iya. Arestado suspect matapos sa ginhatok-hatok sinibuno ang iya anom ka tuig nga hinablos nga si Nonoy Antonio sa Purok Sigay, Barangay Singkang Airport, Sabado sang kaagahon. Makita pa ang dinulo sang dugo sang bata sa ulunan. Ang bata manadahan natraya ko man mo nga iladan pamilya na aswangan mo. Eh, tagatulog na mo na nga kung liho ginakagat-kagat yun na. 22 kapilas ang naagom sa minor de edad sa ginakabig sini amay-amayan. Isa ka buckle knife ang gingamit sang suspect sa pagbuno sang iya hinablos nga upod sini nga nagatulog. Pahayag sang suspect may nabataan sini nga nagahutik sa iya gani iya nga ginbuno. Tapos ang muto tayo eh. Nga ginakagat-kagat yung akong liho gaw. Eh, sige ba niya, kaya man ginama mo yun kagat-kagat niya. Ginakos ang suspect nga nagagamit inisang shabu kag sang nagligal lang si Mana gintuyo nga untaton ang iya bisyo. Kung mahimo untatan na nila kay ti wala labot sa ang epekto bla sa pamilya sang mga nagagamit. Tuman ang paghinulsod sang suspect sa iyang rehimo. Sunod sa utod sini nga may isang bata kay himuan sang isa ka demonyo ang ginbuhat sang suspect. Isip siya mo. Huwag mo na nga ko gasaling nga biyaan ko kumata blaw. Basi kung ano mo niya blaw. Yung walag ko naging mukha ano sir nga kumunay mo niya ginimo niya gito. Porsigido ang amay nga pasakaan sang kasong murder ang iya utod.